Makilala naton sa Ebanghelyo ang bulag nga si Bartimeo. Hindi lamang natakpan ang katahom sang kalibutan sa iya. Hindi man niya makita ang pag-ulikid sa mga tao. Ginbuksan man ni Jesus ang kasing-kasing sang mga tao. Agud niya tamdon kag buligan ang makaluluoy nga bulag. Sa pagsulog naton sang Prison Awareness Sunday, idangop naton sa Ginoo ang mga kinahanglanon sang aton mga utod nga yara sa bilangguan. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan kay maupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Mga utod, mayong gabi sa aton tanan. Kita ginaagdagid sang aton Ginoo magpalapit sa iya, pagpangayo kita sing patawad sang aton mga sala, kaya iya nga tagipusoon, puno sing kaayo, sing kaluoy, kag pagigugma sa aton tanan. O, magpangayo kita sing patawad, ago mangintakos kita sa paghalad sini nga santos nga misa. Tanan, nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagawon sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nagasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Musa nagaampo ako kay Santa Maria Berengue hapon, sa tanan ng mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa aton ang Dios nga magkagagawom sa tanan. Sa napatawad ang atong mga sala, tutuyan niya kita padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Himaya sa Dios sa kahitaasan. Mangamuyo kita. O kamanan, kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, ang paglaom, kag ang paghigugma. Kag itugot nga matuban namon ang imo mga sugo, ago madangat naon ang imo mga ginsaad.
Ginapangayo naman ini sa imo, paagi kay Yesu Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, nga nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan, mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Ang Ginoo nagsiling, mag-amba kamo sing malipayon tungod sa Israel, ang labing gamhanan sa mga kapungsuran. Mag-amba kamo sang inyo ambahanon sa pagdayaw. Ang Ginoo nagluwas ang iya mga tawo. Ginhilway niya ang tanan nga nabilin. Pagadalhon ko sila gikan sa aminhan. Kagtipunon ko sila gikan sa mga punta sang duta. Ang bulag kag ang piang magaupod sa ila. Amuman ang mga babae nga nagabusong kag ang mga manugbata. Magabalik sila diri subong isa kadako nga pungsod. Ang akon mga tawo magabalik nga nagahibi, nga nagapangamuyo samtang ginapanguluhan ko sila pabalik. Tuytayan ko sila sa mga sapa sang tubig, sa maayo nga dalan, sa diin hindi sila makasandad. Kaangay ako sang isa kaamay sa Israel, kagang Ephraim, amo ang akong panganay nga lalaki. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo naghimo sing dalato nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Sanggin pabalik kita sang Ginoo sa Jerusalem. Daw isa lang yadto kadalamguhanon. Daw ano ang aton pagkinadlaw kag pagkinanta sa kalipay. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Dayon ang iban nga mga pungsod nagsiling nahanungod sa aton. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang sa ila. Matuod gid naghimo siya sing dalagko nga mga butang sa aton. Daw ano kita sadto ka malipayon. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. O Ginoo, pauswaga kami liwat, subong nga ang ulan nagadala sang tubig, pabalik sa mamala nga mga suba. Himuaman nga yadtong nagtanong nga nagahilibion, magaani nga may kasadya. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Yadtong mga naghibi samtang nagwa sila nga nagadala sing binhi, magabalik nga nagakanta sa kalipay nga nagadala sang ila patubas. Ang Ginoo naghimo sing dalagko nga mga butang para sa aton. Sa sini nagkinasadya kita. Ang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Ang tagsa ka pinakamataas nga pari ginapili halin sa mga tao nga iya tribo sa pag-alagad sa Dios tungod sa ila. Sa paghalad sing mga dulot kat mga halad tungod sa mga sala. Tungod kay siya mismo maluya sa madamo nga mga bagay, sarang siya makapasensya sa mga wala makahibalo kag mga nagasayop. Kag tungod kay siya mismo maluya man, dapat siya magdulot sing mga halad hindi lamang para sa mga sala sa mga tao, kundi para man sa iya kaugalingon nga mga sala. Wala sing tao na nagapili isang kadungganan sa pagka pinakamataas nga pari sa iya kaugalingon. Ang tao
mangin pinakamataas nga pari, paagi lamang sa pagtawag sang Dios. Subong sang pagtawag kaya aron. Sa amo man nga bagay, si Kristo wala magkuha sang kadungganan sang pagka pinakamataas nga pari para sa iya kaugalingon. Sa baylo, ang Dios nagsiling sa iya. Ikaw ang akon anak, karon nga adlaw, ako nangin imo amay. Sa isa pagid kabahin, nagsiling man ang Dios. Mangin walay katapusan ng imo pagkapari sa linya sang pagkapari ni Melchizedek. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Gindula ni Kristo ang gahom sang kamatayon, kagpaagi sa maayong balita, iya ginpahayag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Sang nagapagwa na si Jesus sa banwa sang Jericho, upod ang iya mga gintutunan, kag ang madamo nga mga tao. Ang isa ka bulag nga ginahingalanan kay Bartimeo, anak ni Timeo, nagalingkod nga nagapakilimos sa higad sang dalan. Sa magabati niya nga nagaagi si Jesus nga taga Nazaret, nagsinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaluhi ako. Madamo ang nagsaway, kaya nagsiling sa iya, nga maghipos siya. Pero nagsinggit pagid siya sing mabaskog. Kaliwat ni David, kaluhi ako. Nagdulog si Jesus, kay nagsiling, tawga ninyo siya. Gani gitawag nila ang bulag, kaginsingganan siya. Magkalipay ka, tindog ka, kay iya ikaw ginatawag. Iya hinaboy ang yakunop, gulpi siya tumindog, kag nagpalapit kay Jesus. Si Jesus nagpamangkot sa iya, ano bala ang luyag mo nga himuon ko sa imo? Ang bulag nagsabat, manunudlo, luyag ako makakita. Si Jesus nagsiling sa iya, lakat ka, ang imo pagtuo nag-ayo sa imo. Sa gilayon nakakita siya, ka nagsunod kay Jesus sa dalan. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga hinigugma kumautod, ang aton nga topiko subong nga Domingo, nga ginapakita sang sining istorya sa pag-ayo ni Jesus sa isa ka bulag. May ngalan ini nga bulag si Bartimeo. No? Amo ang iya sining attitude,
nanungod sa pagpangamuyo. Ang sahi sa pangamuyo nga naga-insister giniya, no, hindi lang nga daw tingi-tingi lang nga pangadi, no, kundi isa ka pangamuyo which is heartfelt. Halin gid sa iya tagipusoon kag masiling naton nga authentic, no, genuine nga klase sang prayer. Kag isa ka pangamuyo nga wala nagahuya-huya. No? Siguro kamo naga-experience man sa mga tinion nga nagapangadi man kita. You know, ang isa ka sign sang authentic nga prayer, no, amo na lang masiling ito nga lipot lang. No, ano ba ang prayer ni Bartimeo ini niya? Jesus, Son of David, nakaluoy ako. Jesus, anak ni David, kaluoy ako. No, siya do lang kalipot. No, very short. Wala siya nagapangamuyo, Lord, balaan mo. Sang bata pa ko, bulag na ko mo. No, kasi nanay, tatay ko, muni, mo to, taga-kwan ako, taga San Rafael, Mandurriao. No, kadamo pa sang mga ginasugid-sugid. No, kung ano-ano ginasagpon. No, do politiko, bla, no, nga ginabulatik mo to ang mahal nga Dios. Pero ang ini nga prayer, no, sa masiling nato nga si Bartimeo is our teacher in prayer. No, bulag siya, pero ang iyang handicap, ang iya sini nga pagkabulag, hindi upang para sa iya sa pagdabot sa mahal nga Dios. Kaya hindi siya maisog, hindi siya naga-insister gid, very determined, kag genuine, no, ang iya sini nga pangamuyo, which is really from the heart. Of course, masiling naton nga siguro madamo man ni siya sa mga past nga mga experiences, no, sang pagpakahuya sa iya, pagtamay sa iya sa mga tao. Siling ati sang bata pa siya, bulag na siya, gina-insultuhan, gina-ihig-ihig, ginasikway sa madamo nga mga tao. Do you think nga manami malaina nga mga experience, no? Damo man na mga pilas siya dira sa iya sini nga tagipusoon nga tungod kay napilasan tungod sang insulto, tungod sang kantyaw sa iya sang iban nga mga tao, no, tungod sang iya nga physical handicap. No? Apang inatanan, no, sa pagkabati niya nga ara si Jesus, nagsinggit ini siya si mabaskog, very short lang, kag it was a formula of prayer. No? I hope nga kita man, no, sa aton nga pagkabuhi, makatuon man kita makapangamuyo, very short lang, pero siya daw kasinsero nga klase sang prayer. Lord, luwasa ako. No? Kaluyi ako, no, kay ako makaluluoy gid, madulom ang akong kalibutan, kag hindi ako makahalin sa akong ginhalinan kung hindi ako pagtoy-toyan sang iban nga mga tao. No? So ara lang siya daw nagatindog, nagatiyog sa iya nga tinindugan. Hindi hilway. He cannot walk sing tadlong. Hindi siya wala sing direksyon gid padulungan ang iya nga kabuhi kay tungod nga hindi siya makakita. Apang sanggin pamatian siya ni Jesus, kagintawag, no, titawagan ninyo siya, let him come to me. No, kag dito ang iya nga prayer, nga very short lang nga prayer, ginaknowledge sa ato na Ginoo, kag dito nakaamat-amat, hulag ang iya sining alawas. He is now free, hilway, ini siya, kag hindi na nagapos sang sina nga physical nga handicap niya. You know, ang healing, sini nga tao nga si Bartimeo, wala lamang to makita sa pagkakita niya nga na muklat na to iya mata, kundi from the point nga ara siya nagatindog ka nagapray, nga may dako nga pagtuo siya tagipusoon, dito na nagsugod ang healing. No? Dito na nag-start ang pag-ayo sa iya ni Jesus. Right? From the bottom of his heart, ngayon siya may pagtuo. No? Gani, our faith
no, is not static. Ang faith nga genuine mga utod is dynamic. Kag it can move us towards something, towards somebody. Kag ang movement nga ina, no? Ina movement towards the Lord. No? Hindi nga naga-move ka palayo sa mahal nga Dios. At hindi ko natandog kita sang Ginoo kag kung may pagtuo kita nga katulad sini ni Bartimeo, no? Ang aton nga life will be dynamic. No? Kag hindi static. Kag may direksyon, may padulungan, kag ang padulungan niya sina ang mahal nga Dios is intimacy and knowing the Lord and knowing Him more. Kung nakilala mo siya sa amo sini, dapat pagid, no? Nga nagakauhaw, Lord, I want to taste you, Lord. I want to see you more. No? I want to experience you more in my life. No? Gani nga hindi na static. No? Kay tuod nga hambal bala sang iban ang spiritual life, ang genuine nga spiritual life is not a plain, nga planado lang nga diretso lang lakat mo na. Kundi nga nagasaka ikaw. If you have known the Lord, kung nakilala mo siya sa amo sa to, ay baw, amo na galing grasya ni Lord sa akon, di all the more that you will pray and long for Him. No? So, amo sini ang kabuhi sang isa ka tawo nga nagatuo is not boring. No? Ang tao nga may pagtuo, katulad sini ni Bartimeo, hindi klase sang boring nga klase sang life nga kabuhi, kundi masadya. No, kay may may dynamism, may paghulag. No, kag ang direksyon sa paghulag niya it's towards the Lord. No, it's towards our Lord in knowing Him more and discovering more of the mysteries of our Lord. No, kung tani may amo makita sina, no? Sina ang klase sang pagtuo. No? Kalabanan sa aton when we pray, ang ginapangadi lang naton is mga tingi, no? Mas blas ang isa ka tawo nga bulag, no? Sa may dira sa syudad abi kundi no na may pinggan na da siya ti sinsilyo na. Lord, atagaay lang ko di Lord bisan pesos lang diyo. Lord, thank you gid may salapi, may 25. You know, kung nagatuo kita sa atong mahal nga Dios, hindi tingi ang paghatag sa imo sang mga butang. Kundi kay i-overwhelm ikaw sang mahal nga Dios. So that after you have experienced His presence and His love, no, ang kabuhi nimo will never be the same again. You will be always on the move. You will be always having a direction in life. No? So, amuna ang kabuhi isang, for example, kabuhi sa mga misyonero, no, last Sunday, no, nag-celebrate kita World Mission Sunday. Ang matutuod nga misyonero, mga utot, nga nagapaalinton sa paigugma kapag alagad sa mahal nga Diyos. No? Hindi siya mapamtang lang sa isa lang kong lugar, kundi he will always look for opportunities and people to share the gift of faith nga nabato niya sa iyang kabuhi. The gift and experience of God's healing, no, i-share niya ginina sa iban, no, so that his life is never confined, no, sa isa lang ka lugar, kundi may ginapakatuan, no, kag always on the go ini siya. And that kind of life is a joyful life. That kind of life is a happy kind of life, no, ang ina nga sa isang kabuhi dynamic, kag tungod sang pagtuo, no? May gratitude, pagpasalamat sa mahal nga Dios, and he is also like a person on a mission, no? On a mission. Nga i-share ko ini para sa iban. Share ko ini para sa iban. So, kabay pa mga utod, no, nga let us not only be contented with our own prayer. Na, kundi nga kung manghayo kita, mag-pray kita sa kay Lord, be insistent, be courageous, be genuine. Make their prayer more felt in the heart. No? Bisan to, mga sakit-sakit buot mo to, i-share sa aton Ginoo. Mas malipay pa ini siya kung genuine
authentic ang aton nga pangamuyo. No, kaysa nagapakuray ka lang dira sa mga words. No, nga wala man gani to sang meaning, di man gani nabatyagan kun ano to. Di man nabatyagan ang paghigugma, ang kasakit buot, orang pagpasalamat sa mahal nga Dios. No? So gani for our Sunday sa sining tion, no, our teacher in prayer, no, is Bartimaeus. Isa ka lowly, isa ka bulag nga tao. He is sometimes neglected, ginaihig-ihig, ginasikway sa iban nga tao, gina-look down tungod sang iya sining nga mga deficiencies sa iya nga pagtulok, pero he is a model of prayer. Kakabay pa nga our life of prayer will also be affected. No? I-improve man nato na atong nga life of prayer. Make our prayer more genuine. No? Kaya balang kuti, subang bala bulan sang Santo Rosario. No? Kaya nato sa nabais, no? Pray kami. Singko sa mga kabataan, okay, from this time, abi igamito nato na scriptural praying of the rosary before every decade. Basaha ini. Pamalandungan, anay. Allow the mysteries of the Lord to touch you. No? Si Maria, si Elizabeth nagduaw sa iyang si Maria nagduaw sa iyang pakaisa Santa Isabel sa pagkakita niya, no, nagsinggit, nagsyagit ini si Elizabeth, bulahan ikaw sa tanan nga mga babae. No, munang gospel ni Saint Luke, no, sa may kaduwa nga misteryosang kalipay, ko pamalandungan tanay na, allow it to touch you. No? Kaya dayon ti mapadayon naman ikatlo nga misteryo sang kalipay. No, sang si Jesus na bunag ang iya nga iloy nagputos sa iya sa lampin kay tungod nga wala sing balay dalayunan nga masudlan sila. No? You know, pamalandungan mo na ang third mystery, no, sang kalipay. Ano na bala? Anak siya sang Diyos, pero wala sa sing balay nga dalayunan. No, kundi nga ginbutang lang siya sang iyang iloy, dito ay sa natinta ni Tongtong siya man, kinabata na ko, ay may pasungan to sang mga sapat, ginaimnan sang ano ni, sang mga sapat, dito ko lang butangan lampin, kag ibutang si Jesus. Great humility of the Lord. No, kita mo na kung i-reflect nimo ang the mysteries of the Lord. No, ang humility, ang pagpaubos niya, no, kag ti matandog gid ikaw, no, sang misteryo sang Ginoo. I hope nga will also help us, no, sa aton nga prayer, even the praying of the rosary, no, make the scripture passage a very short scripture passage before the mysteries, kag ina makatandog sa aton, no, dason ang ikaapat misteryo, no, sang na bunag na ang Ginoo after the purification of the Blessed Mother, halad siya sa templo, no, kag kay amo ini ang kasaguan nga ginamando ni Moises, no, at sa kapanganay nga bata nga lalaki ihalad sa templo, no. Si Maria to nag-purify sang iya nga self, bisan pa nga si Maria ulay kag wala sing sala, tinga nga ma-purify pa siya, ihulaton niya pang period of purification. Great humility of the Blessed Mother. Hindi ba? So, papalandungan nimo ina. Kapay pa nga in our own prayer life also, tunan taman how to make the scriptures, the word of the Lord, become dynamic and not only static. No? Kaya nagatandog sa aton, the humility of God, mabunag sa pasungan, no? Dito mahigda sa pasungan, kagula sing balay, no, nga dalayunan, daw ano siya daw outcast, no, daw ini siya daw isa ka pilgrim, peregrino, no, nga nagaagi lang siya, wala sing kaugalingon nga balay nga dako or hospital, nga first class nga hospital, nga matao siya, no. So that those are the mysteries, no, the joyful mysteries that we reflect kay nato in our prayer. Kabay pa nga our teacher
of prayer sa sining aton nga misa si Bartimeo will also teach us no sa mga butang nga magapahayag kita with all sincerity and with the love, heartfelt faith no in our hearts no sa aton mahal nga Dios agud nga ang Ginoo gid magatoy-toy sa aton to make our lives more dynamic and we can become even more missionary no kung sino pa handa na magpalinton sang pulong sang Dios sa iban nga mga tao. Okay? So we look forward gid na no kay sa I do not know ang schedule naton of our pilgrimage sang aton sining patron diri sa Mandurriao dito sa Subong sa Nabais and then sa Pueblo doon sa airport sa kuan no kadson ando na to sa no diri sa November guri inyo diri ay no November 8 very good so i-anticipate i-look forward gina ninyo ha sige matindog na kita mga utod kag magpangamuyo. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ko kay Kristo Kristo yanak nga bugtong nga atong Ginoo. Naging pangangkon sa lang sa Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Kinlang sa krus na patay kag Ginoo. Nanaon sa mga minatay, sa ikatlo kaadlaw, nabanhaw siya, naragalin sa mga minatay. Tumayab sa mga langit, nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito, magakari pa siya liwan sa bagukom sa mga buhi, sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ingkakaupdan sa mga santos, pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Pangabayon naton sa Dios nga hatagan kita sing gugma kakusog ago magkabuhi kita sunod sa mayong balita kagibantala ini sa iban. Sa dako nga pagsalig aton nga isabat dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga manugdumala sang simbahan, kabay nga magpanaksi sila sa gintudlo sang ebanghelyo kag indi gid magpangluya kun ini ginasupak o kun wala ginasapak mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, kabay nga maghalong sila batok sa pagsulay sang gahom, manggad, kag ambisyon, kag pangitaon nila ang kaayuhan sang ila ginaalagaran, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa aton mga utod nga nagsakripisyo, kabay pa nga indi sila pagtalikdan sang ila panimalay kag katilingban, kundi nga makaagom sila sang kapatawaran kag kahigayonan nga magbalik kag magbag-o, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga tao, kabay ang ligan naton ang kalibutan nga gintugyan sa aton sang Dios, likawan ang mga butang ukon bagay nga makadugang sa paghalit sini. Agud ang madason nga henerasyon, ila man maambitan ang dulot sang dunang manggad sang kalibutan. Nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga nagapangluya tungod sa kaimulon, balatian kag mga pagtilaw, kabay nga pabaskugon sang ila pagsalig paagi sa pangamuyo kag sa pagbulig sa ila sang banwa sang Dios, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga wala pa makabati sang maayong balita ni Hesukristo, kabay nga makabati sila kag magtuo sa pulong sang Dios nga amo ang salandigan sang kabuhi nga pagtuo kag paghidaid nga wala nagadula, mga muyo kita.
Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. O Dios nga amon namay, kabay nga magparapit kami sa imo, sa among kinahanglanon, kay ikaw lamang ang nagapuno sa amon lawas kagkalag. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magtindog ang tanan. Magpangamuyo kita, mga utod, magudang aton, sakripisyo, mahamutan, sang Dios amay, makagagahom sang tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa karayawat kay mayan sa ngalan, sa tunman kapusnanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios, nga amo namay, tamda, ining mga dulot, nga among ginapaatubang sa imo. Agud nga himayaon, kadayawon ka, paagi sining sakripisyo nga amon iga sa ulog. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyaraman sa imo, ibayaw ang inyo kasing-kasing. nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gid, Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon, kag sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan, kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Tungod sa iya pagigugma, sa makasasala nga tao, nagpaubos siya kada pagkatao sa isa ka ulay. Paagi sa iya pag-antos sa krus, iya kami ginluwas sa kamatayon, paagi sa iya pagabanhaw, halin sa mga minatay, iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga dayon. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkanheles, kag sa tanan nga nagadayon sa imo sa langit, nagaamba kami, sing walay untat, sang kalantahon, sa imo himaya nga nagasiling.
Santos ikaw nga tuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos siya nga mga dulot, ako mahimo ini para sa amon nga lawas, kag dugo sang amon nga Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa siya gindugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton singkin na bubuton, iya ginkuha, kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kamagkaon sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin ko ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot sa iyang mga gintutunan nga nagasiling, magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan, ngay gaula para sa inyo, kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani wamay ang ginahalad sa imo, ini nga tinapay sang kabuhi, kagini nga kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog naman sang anumanan, sang pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagkatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpayusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginadumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugo sa kalibutan. Impita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluoy man kami nga yari diri nagatambong. Agumambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, maghimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Berenaloy sang Dios, kay San Jose Iabana. Upod sa mga apostoles, kag sa tanan mga santos nagpahamot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, at tanan nga dungog kag himaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Si Jesus nagtudlo sa aton sa pagtawag sa Dios nga aton amay, kani may kaiso kita sa pagsiling.
Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan nga kalautan, katagi kami simpagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami ako maluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga palaligban. Samdara nga paabot kami sa bulahan nga adlaw. Nga among ginalauman magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait, ginabiling ko sa inyo, ang akong pagidait, ginahatag ko sa inyo, ini pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Agsuno sa iyong maginsiling, hatagi siya, sing pagidait ka pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, ka nagahari, sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yaragihapon sa inyo tanan. Kag yaraman sa imo. Magkatagay kamo sing tanda sang pagidait ni Kristo. Yari si Kristo ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kitang ginadapit sa pagbaton sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ko takos magsilog ka sa akon puluyan. Pangimit lang lamang sa kapulo, kag magayong akon kalag. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon.
Palihog magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O Ginoo, ihatag sa amon ang grasya nga ginapatimaan sang imo mga sakramento. Ako madangat namon sing matuod ang kaluwasan nga amon karong ginadumdum paagi sining balaan nga hirikuton. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kag bendisyonan kamo sa makagagahong nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait, nahalad na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan. Good evening.